Hi, welcome to Sitio New Zealand, Banwasag Murcia. Ini ang popular nga ginatawag karon nga New Zealand sa Murcia. Ginaparentahan nga private rest house sa ibabaw sa bukid kag napalibutan man sang mga bukid. Lakata, ito na kamo sa New Zealand sa Murcia. Ini ang ginatawag na Hillcrest Resort sa Sitio Bugas, Barangay Santa Cruz sa Banwasag Murcia. Kung ikaw taga east side sa Bacolod City, mas malapit kag, mas madasig kung mag-agi ka via Granada, Alangilan, Alegria Road. Paglabot mo sa nagaway, letter Y nga dalan, turn left, rekta ka na pa Santa Cruz proper. Hindi na siya open for public, dapat nagpa-reserve ka mo kay home rental ini. Preparar ka lang kay rough road ang dalan pasaka sa ibabaw. Yung gamit namon, pick up. Bisan hindi 4x4, nakasarang magsaka. Pero sa mga manubo nga salakyan, I doubt. Magkulo pa mangkot anay. Magpangayo sa directions upon reservation. Kag may counter man sila nga nagasugat sa mga guest from Bacolod City. Actually, kung panilagan mo siya, lapit lang gid man ni siya tani. Galing, kay wala pa ma-develop ang dalan, medyo mahinay ang biyahe pasaka. Siya ang pinaka-dead end sa ibabaw sa bukid. May parking space nga mabilinan sa salakyan kag pagsaka mo sa ibabaw, kibuton ka lang sang katahom sang lugar. Bamboo nga gate ang imo nga sudlan kag may malapad nga well-maintained nga lawn. Ang main house, mix sang kubo kag modern. Himo siya sa bamboo pero may glass. 15 o kung 15 ka mga tao ang makatulog sa main house. May kitchen, may hara man sang sala. May mga tambayan, pares na lamang sang terrace, kag iban pa nga mga spots sa main house nila. Ang balay, nagaatubang mismo sa infinity pool kag overlooking sa city, kag sa left side mo naman, Mount Kanlandog kag Mount Kanlaon. May cottages sa poolside para sa mga grupo. Nagabot ko sa lugar mga almost 11 a.m. Pero mabugnaw ya ang dapyas ang hangin. Hindi pareho sa syudad na dugin sulod kita tanan sa oven. Malinong, wala sang kahod sa mga motor kag salakyan. May fish pond man sila nga may mga koi. Kagang ilang extra cottages, amo ang naghatag sang pala New Zealand nga vibes sa resort. A-frame cottages nga may malapad nga lawn kag ang likod sini kabukiran. May foam kag may mga pulungkuan sa sulod pero ang imo nga terasa overlooking sa Kanlandog kag Kanlaon. Minimalist ang design pero elegant lang tawon. Sino bala ang hindi manamian magbugtaw kun aga kung pagbangon mo amo sinidason ang imo nga makita.
rent sa main house is 10,000 pesos per night, good for 15 persons. Exclusively, kamo niya ang mag-occupy sa milog nga lugar. Kung sumahon, mga 666 pesos per head lang ang iguan, di ba? May libre ka na nga sugat sang canter sa Bacolod City. Kag, kada mag-exceed nga tao sa 15, sa A-frame house naman mas stay, kag may additional fee nga 1,000 pesos per cottage. Medyo challenging ang alagyan pasaka pero worth it ang tanan pag abot mo sa ibabaw. Swak ang ini nga venue para sa mga family gatherings, barkada moments, o kung nagapangita ka lang gidya sang lugar nga malinong kag wala sang masabad nga gahod sang syudad. Ini ang matawag mo nga lugar para mag-recharge. Siligani nila ang mga talaklaron nga dalan, mga mabudlay nga dalan, pakadto siya kuno sa isa ka matahong nga lugar pares na lamang diri sa may Hillcrest nga resort diri sa may Santa Cruz sa Banwa sa Murcia. Pag abot mo sa babaw, do nag-teleport ka sa ibang nga lugar. Siligani nila mala New Zealand. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Dinumring, i-follow ang among Facebook page at YouTube channel DJ Cast Negros. Ululupot kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kaginiang Tripping Dinumring.